Sa ngalan sa buo sa puwersa sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated, kita ang nag-congratulate sa mga katapos sa Iloilo Artists Festivals Association sa sininga matahong nga proyekto nga ilagindihon. Naibaluan naton nga kita karon ang yara sa tunga sa isa ka pandemic kag ini ang nakaapekto sa dako sa aton nga tourism in our economy as well as sa livelihood sa aton nga mga artists. Gani ka aton sila nga buligan, aton nga suportahan because the success of Dinagyang in the last 50 years can be attributed to the enormous talent of the Ilonggo artists, ang aton mga choreographers, musical directors, dancers, ang aton mga drummers. Ini sila ang naghatag sang duag, naghatag sang gahod, naghatag sang katahom sa atong ginatawag nga Dinagyang Festival. Gani kami sa IAFA ang nagasuporta gid sa mga katapo sang Iloilo Artists Festivals Association this early. Amon ginapangayo ang ilang bulig, ang ilang mga very creative nga mga suggestions kung paano naton himuon kag ipatigayon aton nga Iloilo Dinagyang 2021 in the new normal. Ini ang aton pagkabantayan sa mga masunod nga mga inadlaw. And at this particular point, aton ginapangayo ang aton mga fellow Ilonggos nga padayon nga mag-andam. Let us continue to be safe, let us continue to be healthy and prayerful. Agod kita tanan ang ulubdanay sa pag-uswag sa aton nga syudad kag probinsya sa Iloilo. Sa tanan, Bato, Iloilo, Halabira, Ilonggo, Viva Senyor Santo Niño. Maayong hapon sa aton nga mga pinangga naton nga pumuluyo sa Iloilo. Gusto ko magpasalamat sa inyo sa inyong ako nga suportar sa binigay sa atong pinangga nga mayor sa nagligad nga Dinagyang nga successful katama. Now, subong may mga epidemya kita, ang IAFA, ang Iloilo Festival Foundation Incorporated, ga sige pagapon ang amon nga operasyon sini. Sige ang function. Gusto ko mag-congratulate sa akong amigo ay Romel Flowen sa presidente sa Balangay. Gani Romel, ang ako lang gid nga mabilin kang ma-advise sa imo nga continue ang kahit suportaran ka mga namon, suportaran ka sa IFI. Kaya kung matapos sa tani ini ang wala na ni mga epidemya ni, nakasugod naman kita sa mga atong festival nga bago diri sa Iloilo. As of now, ang IAFA, sige pangsyon niya, kami ang nagabaton sang donation, paagi sa pagsalig sa atong pinangga nga mayor sa IAFA. Gani sa liwat, pasalamat kayo ako sa dako sa pumuluyo sa Iloilo, sa inyong pagsuportar sa IAFA, kag sa kay Mayor Jerry Trenas. Madamo yung salamat kay mayang hapon sa inyo tanan.